Sara Mayor Ermilita Salcedo nagpahayag na sang iyabahin sa natabo nga raid sa ila puluy-an sang nagligad nga semana. Nakatutok si Josel Huesca. Wala din sila naghambal nga arestuhon nila ako, kundi i-invite nila ako tungod dalon ang unit. Ginpatpat ni Mayor Ermilita Salcedo sang Sara Iloilo ang natabo nga raid dala klaro nga wala siya gindakop kundi ginimbitahan lang sang mga pulis. Gin-question man ang proseso sa pag-service sang search warrant. Kaya mo to nga na ano ko, kaya sa pag-intindi ko nga once nga i-search ka, hindi bala tuktukon ka, kag ipakita anay ang search warrant, ipabasa sa imo, tapos amo na ang pagpasok. Ano matabo yan mo? Una ang ulihin na lang ang pag-search, adlaw na. Suno siya pati siya ginpahapa sang ginsulod sang reading team. Ginpadapa ako nila. Pag dapa ko, ginbukutan ako nga kamot. Ginpahapa man ang tanan nga natabuan sa operasyon. Samtang pagsulod sang operatiba, una nga ginpamangkot kunyara si anay Mayor Nepthali Salcedo. Nga siling ko, sir, hindi ko na kaya nang lain na gid akong pamatsyag. Tapos naman kung sila sa akon, kung sino ako, siling ko ako si Ermelita. Ginpakita man niya ang tanan nga nahuptan nga armas lutang, dala pahayag nga lisensyado ini tanan. Siling ko amo man gali ni ang inyong tuyo, siling ko ara ang unit. Pero sa sulod sina, may ara ina nga ginalaminit nga mga license. Kay puro gid na lisensyado. Nakabati man ini sang lupok sang ginpatigayon ang operasyon, pero sa Campo Delgado lang ini nakahibalo nga patay na ang bata sa yabana nga ang na-dismiss nga police officer nga si Neryo Ricky Salcedo kag ang apo sini nga si Nixon TJ Salcedo Jr. Pagkadugay-dugay man na batian ako nga lupok. Kag naghambal si Director Tayaba nga, ma'am, sorry gid. Sorry gid sa natabo. Pero wala ko gani expectar nga maghambal si Director Tayaba sadto kay ako wala ko kabalo nga napatay gali ang si Neryo Salcedo kag si TJ. Hindi man direkta nga mahambal ni Mayor Ermilita Salcedo kung sa diin na sa karon si anay Mayor Nepthali Salcedo. Josel Huesca para sa One Western Visayas.